Pila ka maaktibidad ang gintambungan ni Papal Nuncio Most Reverend Gabriel Cassia halin kahapon tubtob subong adlaw sa Aklan. Ginpangunahan sini ang inaugurasyon sa retirement house sa mga pari sa Kalibo. Naghinunanon man ini sa mga pamatanon kahapon sang hapon sa Kalibo Cathedral kag nagpatigayon sang Santos nga misa. Subong adlaw nagkadto ang Papal Nuncio sa Santo Niño Seminary sa Banwa sa Numancia kag sa isla sang Boracay ginbisitahan ang ati community. Ginabi-abi man ini kahapon pagi sa nagkanainlain nga cultural presentation sang Aklanon folk dances kag Visayan songs. Magluwas sa hugot nga pagbantay sang seguridad sa Iloilo International Airport kontra terorismo. Padayon nga ginpasanyog sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang ila kampanya kontra illegal nga droga. Ini paagi sa sorpresa nga pagpatigayon sa inspeksyon sa mga pasahero kalakip ng ilang mga bagahe. Isang airport sa gintumod nga posible palutsan sang supply sang illegal nga droga. Wala sang may na-recover nga illegal nga droga sa nasampit nga operasyon. Patay na sa nasapwan ang dugong sa kilid sang baybay sa Barangay Zone 6, Pulupandan, Negros Occidental kahapon sang hapon. Ginabanta nga nagalaba sang 9.5 katapak ang dugong o konsikaw. Suno sa LDRRMO sang Pulupandan ipaidalom sa necropsy ang dugong nga yara na sa state of decomposition sang nasapwan agod mapatod ang kabangdanan sang iya kamatayon. Hugot nga ginamonitor sa karon ang natapikan sang Tipdas sa Sibalom Antique. Ini matapos nga 35 ka kaso ang na-record sa ospital sa Banwa halin sang Enero kag 25 diri ang tumandok sang Sibalom. Samtang nabilin niya na pulo ka kaso halin sa San Remigio kag San Jose. Isa sa ginahimo sa karon sang Rural Health Unit ang malapnagon nga pagbakuna agod matapna sa madali nga tion ang Tipdas.